masobra 10,000 ka mga individual ang nagpadulong sa mga beach resort sa syudad kay probinsya sang Iloilo kadungan sang Easter Sunday. Suno ina sa records ng Philippine Coast Guard Iloilo Station. Sa interview sa Bombo Radio Ken sin El Janga, ang spokesperson sa among opisina ay agin pahayag nga base ni sa monitoring agin sanggin deploy nila nga mga personnel. Suno kay ga sa maayo nga palad wala sang na-record nga problema kaangot sa safety sa mga beachgoers. Nahibaluan nga Marso 28 pa lang, naka-activate na sila sa ilang malasakit help desk kag Baywatch Patrol sa Iloilo. Iniagod nga masiguro nga malayo sa katalagman kag may mapalapitan gilayon ang beachgoers sa tion nga mayara sang emerhensya. Subong nga nagsugod naman ang summer season, mangin adlaw-adlaw na ang paglibot sa mga personnel sang Philippine Coast Guard sa sulod ina sang 24 ka oras. Agod mas mahatagan sang seguridad ang mga luyag mag-enjoy sang ilang bakasyon sa mga beach resort sa syudad kag probinsya sang Iloilo. So, may hara kita mga deploy ng mga personnel para mag-conduct ang Baywatch Patrol. And of course, may hara kita mga seaborne team. Amon sila nag-patrolya on board sa aton ng mga rubber boat, aton mga floating asset para ma-secure ang safety and security sa aton ng mga beachgoers. Daily routine natin para mag-secure sa aton nga mga areas. Estimated crowd na nga nagakadto sa aton mga beach resort, especially diri sa city of Iloilo and sa bilog nga province. So may ara kita nga data more or less 10,000 ka mga beachgoers.